Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Reverend Father Ambrosio Galindez, ginakabig nga Father of Dinagyang ang gindumdum sa mga deboto sang Santo Niño pinaagi sa paghalad sang bula. Sa kilid sang simbahan sang San Jose Placer, makita ng rebulto ni Reverend Father Ambrosio Galindez OSA, ang Agustinian priest nga ginakabig Father of Dinagyang, bangod sa iya nagsugod ang ini nga festival. Maghahalad kami sang bulak para sa kadungganan sang naging founder sining kahiwatan sa siyudad sang Iloilo, ang ginatawag nga Dinagyang, para kay kay Father Ambrosio Galindez. Sang 2018 lang na siya nag-start lang. Pahimuan na namon kay nag-celebrate kami sang 50 years ang Cofradia del Santo Niño. In his memory, nag-ano kami sang legacy nga man siya, as being the founder of Dinagyang, then our sang Cofradia del Santo Niño de Cebu, San Jose, Iloilo chapter. Naghalad sang bulak ang mga deboto sa imahe sang Santo Niño sa sulod sang simbahan, inibilang pagdumdum kay Father Galindez sa dako nga kontribusyon agud mas mapalapit ang pumuluyo sang syudad sa Santo Niño. 1968 sang nag-abot sa Iloilo City ang replika sang imahe sang Santo Niño de Cebu. Regalo ini sang isa man ka pari para kay Father Galindez. Humalin sadto, nagpatigayon sang sad-sad sa simbahan tubtub sa ginhimo ini nga merrymaking kag ginentrahan sang pilalang sadto ka mga tribo. Subong, ang Dinagyang ang isa sa ginabantayan nga festival kada tuig. Bisan sa tion sang pandemya, padayon ang ini nga tradisyon. Wala man sang live performances bangod sang pamahog sang COVID-19, makitaan sa gihapon ang performances sang Dinagyang Warriors pinaagi sa virtual presentation. Ini ang pinakauna nga virtual celebration sang festival sa Pilipinas. Antes ang highlight sini sa Enero 24, may ginpatigayon man nga Santo Niño motorcade. Ini ang ginhimo bangod bula sang fluvial kag foot procession subong nga Dinagyang. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pagtukod sang duha ka Iloilo City Action Response Center ang nagapadayon. Ini ang dako nga bulig sa mga pumuluyo sa tion sang emerhensya. Masako ang mga taga-City Engineers Office sa pagtapos sa ginapatindog ng mga Iloilo City Action Response Center o kun iCare Building. Ang isa, nahamtang sa 375 square meter nga duta sa Gaisano Iloilo City Center sa Mandurriao. Isa ka state-of-the-art 5-story building ang ginatukod diri. Ang ikaduha nga iCare Building, ginatukod man sa Kalumpang Molo. Ginalauman matapos ang Kalumpang iCare Building sa first quarter sini nga tuig. Samtang ang iCare Building sa Gaisano Iloilo City Center ang ginahikot nga matapos sa third quarter sang 2021. In terms of response time, mas shorter kay closer siya sa community nga i-service niya. And maging accessible siya sa aton mga pumuluyo kay ang ining iCare is an Iloilo City Action Response Center. So basically may police kita, may fire, and then may iban nga ang sa Gaisano naton ara dira ang may police, may fire, may traffic, kag may ang CDRRMO tanga command center ang monitor mga monitors tabla dira na da and then ang sa Kalumpang police and CDRMO man kay ang Kalumpang naton kay tungod nga coastal na sila, high risk na sila nga area, that's why dira na kag daw thickly populated ang dira naton nga mga nga area. Kumpleto na sa kagamitan ang mga iCare Building. Lakip na ang fire trucks, police officers, kag emergency personnel. Plano man sang alkalde nga butangan sa mga iCare Building ang iban pa nga mga distrito. Ang iCare niya nga gusto yan ni i-replicate sa iban pa nga lugar para maging malapit sa mga pumuluyo. Kag ang isa nga sa pipeline taman ang sa Sambag, iCare Sambag. So slowly siguro kung ang aton man lang identification sang sites
So i-replicate gid ni siya nga maging ang usual na may ara da si ang presence ng fire and police ara na ang amo na ang daw kumbaga amo nang common sa I-Care. Kag ang aton si DRMO eh. Tinutuyo sang alkalde sa pagbutang sini nga mga proyekto sa kada distrito amo nga mas mapadasig ang pagresponde sa tion sang emerhensya. Ini man ang paagi agud mas mapalapit sa pumuluyo ang mga serbisyo nga ginahatag sang lokal nga panguluhan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga katapos ang City Agriculturist Office, nagapulaw bugtaw sa pagbantay sa mga manugpangisda nga naga-illegal fishing. Mapisan kag alerto nga mga empleyado sang City Agriculturist Office, sanday Renato Madril kaupod si Barnard Rendaje sa ila operasyon nga magbantay sang Iloilo River. Sang damlag lang Enero 19 sa ila nga pagronda sa kaagahon, kaupod ang Philippine Coast Guard, sila may naaktuhan kag nadakpan nga duha ka nagapamunit sang iligal gamit ang fishnet o konpukot. Lakip sa nakuha sa mga manugpangisda, ang mga dalagko nga isda pareho sang kikiro, managat, danggit, tilapia, bangrus kag iban pa. Ginabanta 1:30 sang kaagahon sang nadakpan ang duha ka iligal nga manugpangisda. Ginsaysay ni Barnard Rendaje ang operasyon sang ila night patrol. Actually, pag nag-conduct kami sang night patrol no sa along the Esplanade. So pagka nagabantay kami sa mga nagapamukot dira. Tapos ang may nakita kami nga may nagapang mukot dira nga pangisda sang kagahon to siya sang kuan. Gin tawag sila sang taga Coast Guard kag ginpahigad ang ilang kuan. Amo to nga nag-issue kami diyon sang citation ticket sa ila. Sa nadakpan namon to since nga first offense pa lang to nila, so gin-issuehan na sila namon sang written warning, namon sang citation ticket. Tapos tigin dalahambal na lang sa ilang hindi na sila magpangisda sa dira nga area sang Esplanade kay bawal na dira. Samtang, naghatag naman sang abiso si Renato Madril sang City Agriculturist Office sa mga luyag magpangisda sa Iloilo River. Ang ako na yung mahambal bilang involvement ko sa enforcement sang aton nga fishery ordinance dira sa aton nga suba sa Iloilo River nga maguntat na sila. Kay seryoso ang Office of the City Agriculturist nga i-enforce kag ipatuman gid ang ordinansa dira. Magambal kita ordinansa nga napatuman namon, especially ang Section 7 sang Fishery Ordinance namon nga nagahambal nga halin sa baba sang suba pakadto sa Carpenter's Bridge. Bawal, hindi na pwede ang pangisda except sports fishing. Mga balita sports fishing ang ina-allowed lang dira pamunit kag para lang inaya sa leisure kag recreation. So ginapangabay namon ang mga may plano pa dira nga maggamit sang ilang mga pukot, ma-enforce kami sina sang penalty later sa mga second offense kag third offense nga may mga bayaran na sila kag to the extent nga may nakakwadira nga imprisonment. Hugot nga ginakampanya sang City Agriculturist Office sa pagpamuno ni Inigo Garingalao ang pagdumili sa paggamit sa mga pukot sa pagpangisda. Suno sa iya, ginadihon na ang panibago nga executive order tuhoy sa mga nagakaigo nga penalidad sa mga madakpan nga maglapas sang City Fisheries Ordinance. Ang actual gid nga na issuean sang notice of violation, tatlo pa lang, no? Caught redundant sila nga naga-usar sang gill nets o kung nagapukot sa aton nga Iloilo River. Sa subong, padayon ang pagronda sang talatapan apisar nga may pandemya. Gindayaw ini sa mga netizen kag suportado man sang alkalde kag lokal nga panguluhan ang ini nga lihok. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.